Corporation, ISO. Hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Miyerkules, Agosto 12, tuig 2020. Aksyon Hotline. Sa mga nagaproblema gihapon kag ti ko nga puwerte subong ang kinanglanon kon finansyal ang pagambalan, jutay na malang nga idog, sweldo na. Aksyon Hotline. Mabatyagan gid sa halos tanan sa komunidad, pumuluyo kag individual ang kapigaduhon kag tigkiliwi nga dulot sa bulan sang Agosto. Aksyon Hotline. Waay ka sa masugata karon nga nga nagasiling mayad ang sitwasyon kag sistema sa pangabuhi nila halin sa taxi driver, pakadto sa mga driver sa dipasahing nga mga jeep, pakadto sa mga remedyo general, bisan pa mga negosyante, gawiit. No? Hindi lang bangod sa epekto sang COVID, pero ang sitwasyon kon pangabuhi nila kagapigado ng ang paghambalan, problema gid yan, no? Basta bulan sa Agosto. Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon, checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad, tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline. Anong pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan tikon parti sa COVID-19 ang paghambalan kag update. May pila ka mga development subong no nga luyag naton i-follow up sa provincial capital consider ang panibago nga mga health protocol o kung mga protocol nga ipatuman sa Kapitolyo Provincial bangod man sa mga panibago na record ang kaso dira no, sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Hotline. Diri sa syudad sa Bacolod, may mga development man, may mga panibago nga mga lugar nga ginapaidalom sa lockdown, no? Mga lugar nga lugar sa barangay nga bangod nga mayara sa mga gina-quarantine, di obligado nga magpatigayon sang lockdown initiated by barangay officials and City of Bacolod. Aksyon Hotline. Galing tiya mo ning tiyempo, hug tanay gid kita sinihi paha. Amo ning panahon nga kinanglan at hindi lang aton ikayang lawas aton ligunon sini, kundi tanan kita cooperate kag sunod gid sa ginapatuman nga protokol sang gobyerno. Aksyon Hotline. Ang hindi ko lang masawan, no, nga pagbasa ko kapin pagid aksunan sining bag-o nga palayag sang DFA tabla, no, nga secretary, kasi kung ano niyang statement niya sa kadamo sang problema ang ginatubang sa pungsod, mapagwa pa sang statement nga daw ka irresponsable. Aksyon Hotline. Ambot ko na nagsulod ni sa bagol niya nga nagpagwa sang isa ka do hindi maintindihan nga palayag ining si DFA Secretary Teddy Boy Locsin nga nagalin magani sa media manis gani sing una siling niya ginabasol ako nung Ginoo bangod sa COVID-19. Aksyon Hotline. Ina sa Twitter niya nga post tiambot nga basulon mamasol kay mo is Ginoo sang COVID-19. Sino kadamo sa mga problema sang nasyon ni man sa iyagin palayag siling sang tiglikom siling niya ang Ginoo niya mo ni nagkuan mo
kundi nagwa tong balita ng COVID ni naghalin sa mga batch, no? Kung diri sa aton kabog ti kon gagmay guro kabilaw. Siling ni Secretary Locsin, siling niya kabalo ka, tini mga kabog ni, sino abi nagtuga sini sila? Kundi Ginoo, niya gintuga ini sila, basi upon ng kabilaw, nga ambot na nga pagtuga niya sila, ngang ilang nga sitwasyon, lakapin pa magtululog ni sila, baliskad niya, no, ang tiil nas babaw, gakabit mo, tapos ang kabog, kung magpi siya o kung magpangihi, gakadtos lawas niya. Aksyon Hotline. Kag siyempre, niyang virus, kung mo nagalin sa ila, tibot na balon, ang Ginoo man naggatag sang virus Aksyon Hotline. Ay, silkunano kadamo sa mga problema ang nasyon nga ginatubang karon, ginawa kapanawagan sang gobyerno, sang suporta sang publiko, nga aton gani encouragement diri ang pagsalig naton sa kaitasan, pagpangamuyo nga mo naman lang na ang paisa sa aton tanan, no, kay paagi kun tani sa aton sining mahal nga makaako, at least bisan anuman ang political aggravation mo, ang political barriers kag ang sistema sitwasyon sa pagpangabuhi sang tawo nga lain-lain ang level sa aton sini sitwasyon sa pagpangabuhi, may manggaranon, may pigado, nagaisa sa pagtuo, no, sa kaitasan nga nagtuga sa aton. Aksyon Hotline. Ngano man ka-responsable man. I'm sorry ha, kabalo ko damo ni kilala si Secretary Locsin, kag kadamo man sa support siya, pero hindi ka kasaho nga sa mo ni nga Jimpo, amo pa na ang statement nga buyan mo. Nga buyan mo. Aksyon Hotline. Kung nanawagan, di siguro kung paano ning mag-isa ang mga Pinoy, kag paano nabuligan to ang mga OFW, ang mga nagatrabaho sa abroad, nga subong nagaproblema kag ginpabayan sa mga amo nila, kundi mayan, kung paano buligan ni sila nga hindi man mabutang sa langalang kabuhi na, kundi amo na taning ginuna niya. Aksyon Hotline. Sorry gina, pero silang ko hindi ko kasaho. Magamo niya nga statement sang isa ka leader. Aksyon Hotline. Kahapon ti komo day off naton, ang party sa PhilHealth ginsunod ko nga balita. Gintutukan ko kahapon kung bala may mga statement kabuyan ang national government. In fact, ti ang latest ti mga Aksyon, ang sa PhilHealth issue ni ang Department of Health Secretary, yan duway gisang tikab sa yang ginambal. Aksyon Hotline. Kag ang malain, kay mataas nga leader sang PhilHealth, nga gina-expect naton, nga tani mag-explikar, kay ginaligar nga porting korupsyon da sa sulod sang PhilHealth, ay ginmasakit. Aksyon Hotline. Klain sang epekto gali kung imbestigaron ka no. Halin sang una, doon mo na nasubong. Kung ara ka sa puder, may kwarta ka, kasimple. Kung inali nga imbestigaron ka, kung hindi maglidto to ng liog mo, hindi ka magbatyag sa mga masakit gado ka unusual, na? Pwede lang yan, no? Mula na subong ang imo sining himuon, ang imo game plan, kung imbestigaron ka bangod sa korupsyon, Aksyon Hotline. daw tinuntuhaw, daw hindi amo mag-amo ng sistema. Aksyon Hotline. Kung ako kay Presidente Rodrigo Duterte, pangkakason niya ni temporaryo, abi niya samtang nga nag-imbestigar ta, kag ina-imbestigar ni isang Senado, ang party sa korupsyon, abi paway ka lang anay, hindi kakita sila, yan nagsulod kaya gali sa serbisyo, antes ka palang nagsulod sa gobyerno, ay masakit kay mo iya. Aksyon Hotline. Paano mo ma-perform ang duty mo kung number one, klain isang sitwasyon sa kayong lawas mo? Aksyon Hotline. Ay kung singuna panis politika nga bisan ganoy mo lang tiil mo, sa eleksyon nga bisan ara ka nas katriga ligida nga daog kapag yapon sa eleksyon,
No, bangod kay may kwarta ka. Aksyon Hotline. Ay, hindi maintindihan. Pero let's go locally sa aton sining nga pagpangalagad about COVID-19 update. Karon dugay-dugay, ma-check kita. No, kay may mga good news nga part sang development sa COVID, particular na ang mga nagaka-recover. Ako yung pasalamat giko sa nako nga may mga individual nga nagakaumpawan, nagaka-recover sa sining pandemya, no, sa sining virus. Aksyon Hotline. Ang problema o galing, kaya tiari subong ang DOH, i-review ang bed capacity o kung ang capacity sang tanan nga mga hospital sa bilog nga Region 6. Hindi lang Bacolod kag Negros. Kaya ti kalaban nun subong reklamo, nga ang bed capacity kag to accommodate sang mga pasyente sa COVID hindi nagid masarangan sa mga hospital. Aksyon Hotline. Ang malain kay may ara pagid no sang dugang mga cases nga nagaluluntad sa palibot sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Aksyon Hotline. Ang isa man ka balita karon nga adlaw tutukan ta operasyon sa LTO Bacolod Magarisyo man karon nga adlaw. Aksyon Hotline. Kag iban pagid nga mga development diri sa syudad sa Bacolod sa mga lockdown. Naari sa provincial capital, ako saludogid sa mga opisyales naton because of their effort kag ginahimo nga mga inisyatibo to address sa problema sa COVID, no? And we are very thankful nga ginpamatian man sa National IATF ang panawagan nga ti-suspendihon temporarily ang trips sa mga LSI kag Aksyon Hotline. kag mga ROF. No, that is good thing. Galing kiti hindi malikawan nga bangod sa sining nagapadayon nga problema sa COVID-19, may mga cases nga nagturuhaw hindi lang sa Bacolod kundi sa probinsya panibag-o nga mga kaso. Aksyon Hotline. Tidira sa provincial capital, ang nabaton naton nga report, may mga nag-positive na naman. Mismo dira nga mga employees. Pag insindi ko no may mga gina-consider karon ang government of provincial government mga panibag-ong COVID protocol sa probinsya. Ibaloon tabi ni. Online sa hotline. Online sa hotline. Hindi lang sa probinsya, mga local government units sa palibot sa probinsya, may kanya-kanya man nga initiative matapos nga may nag-positive man sa ilatag sa mga lugar. Joining us this morning is Governor Eugenio Jose Lacson. Mayang agagid Gov, welcome sa Aksyon Hotline. Action Art, upod sa mga nagapamati sa Action Hotline na mayong aga siya tanan. Mayang agagid Gov, no, maki-update lang ko kay halos tanan mga LGUs, La Carlota, Bago, La Castillana, and the rest of the province nga mga LGUs, may mga ginahimo nga mga lihok after nga may mga recorded bag-o nga mga cases sa ila lugar, nagapadayon gyapon ang mga home quarantine nga ipatuman. Gov, ano ini man, may ara man kita gina-consider karon mga bag-ong COVID protocol sa province because may reported mga bag-ong mga cases man dira mismo sa Capitol? Well, for this week, no, effective today, we will do a voluntary ECQ, no? We will close the Capitol for the next 5 days, but actually 3 days na lang nabiling sa working week naton. Okay. We will use it also to disinfect the building because yes, we have a new case sa isa naman ka office, and ang aton ang tuyo lang natin is kung pwede ma-prevent naton ang local transmission within the building, you know? So within all government provincial government buildings. So we decided to close for the rest of the week, no? 3 days na siya, and hopefully na on time gyapon ta, no, na wala pa local transmission because sa mga cases naton na nagatabo na sa Capitol, mostly coming from the area of residence, no? So
And also, ang mga government employees natin sa province, medyo nahadlok na, no? Mhm. Do parang it's becoming more often na may ara sa at least case dira na within the Capitol building. So, yes, we're gonna do a closure or a lockdown for this week, and then hopefully it will serve the purpose, no, na prevent naton ang local transmission within the building. Okay. So, ang tanan gov nga mga services, ang different provincial department no, sa gobyerno naton will temporarily suspend bananay for this week. Yes, except of course ang health services naton, no? Ang DRRMO, open o aragya po sila ma-service aton. Okay. But everything else, no, from the governor's office to all the different departments within the Capitol building will be closed, no. And as I explained, the reason why. Aha. Yes. So, subong, ang mga initiative niya coming from different LGUs, mga mayors sa banwa kag syudad, resulta man ning gov sang inyo meeting na nagligad kag ginahatagan man naton liway ni sila yan, no, sa paghimo sang ila kaugalingon nga madesisyon, especially kung COVID-19 concern. Oh yes. We have always allowed local chief executives, no, to decide on what is good for their respective LGUs. And even at NGCQ, we can still do lockdowns, no, although it's more specific, no. Hindi man sila na totally the whole barangay or the whole LGU. So our LGUs are doing just that, no. They are implementing protocols which they feel will help control, no, especially the local transmission. Okay. Go sa mga pumuluyo sa Negros, nanong imo mensahe sa ila, especially sa mga nagginakibang, no? Kabalo ko damo ang ginakulbaan, damo ang nagabatyag sang pagkahangawa. Sa nagapadayon nga away naton sa COVID-19, nano ang mensahe mo sa ila, Gob? Una ko mga provincial government employees, no. The reason why we closed our building is because we would like to avoid local transmission. And because now that why trabaho, you are all expected to stay home, no. Please, no, let's cooperate. Being government employees or even whether you're regular or contract or JO or COS, do your share, no, and stay home, no. This is a voluntary ECQ on our part, and so I'm expecting all of you to follow, no, that we will stay home until such time as when we resume office again next week. And sa mga pumuluyo, ang protocol from time to time that change. You must remember, no, if you can recall Aksyon Hard, pagtukod sa pandemic, wala pa gina-encourage ang DOH ang paggamit ng face mask, no? But eventually, everybody's asked to use face mask. But these are changing already, no? Now they're saying, DOH is telling us that you also use face mask while inside your houses, no? So, again, let's follow that, no? And by August 15, all those that commute will have to wear face masks with face shield, no? So, just keep yourself updated and listen to the latest protocols, and let's all do our share, no? Let's follow. And most important is just stay home if there's really nothing else to do outside, no? Especially kung you're out of work, no? So just go out if you have to buy essentials. Otherwise, just stay home. And if ever you have to go out, please protect yourself by wearing a face mask, and also if you can provide yourself a face shield, no? But these simple things that we do can actually prevent, no, the spread of the virus here in the province.
Sige. So on that note, Gob, salamat gid sa time. Keep safe sa imo kag God bless. Salamat man, Aksyon Art. Aksyon Hotline. Governor Eugenio Jose Lacson, no, ang gobernador diri sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Again, sa may luyag nga mag-follow up dira sa probinsya, ti may ginpatuman man nga pag sira temporaryo no sang operasyon sa provincial capital. Ang tinutuyo ti kumo may bag-o na-record nga kaso siling ni Gob agud malikawan ang problema sang pag-spread out no kag paghalit pagid sa iban nga may empleyado gin pagkamayo nga may araan ay lockdown sini nga weekend o sini nga mga inadlaw nga nabilin. Aksyon Hotline. Hining Miyerkules, Huwebes kag Biyernes wala sang operasyon ang Kapitolyo Provincial. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular Philippine Standard Time, alas 8:23 na. Ngagawon ko lang, antes kita mag-commercial break karon, si Aksyon Alvin Grava, nagbukas na ang operasyon sang LTO. Ga-expect ko na mo tao subong linyada, social distancing kag face mask ka, ginapatuman yapon sa taga LTO da. Aksyon Hotline. Let's have Aksyon Alvin Grava, Direkta, live gikan dira sa LTO office. Aksyon Alvin, good morning. Good morning, Aksyon Art, alas 8. Sining aga formal nga nagbukas ang LTO office sa Bacolod City District along Cottage Road, Barangay 9 in relation diri sa pagbukas liwat. No? Kay after sang 14 days nga quarantine period, Aksyon Art, liwat ginbuksan ang opisina sang LTO sining adlaw. Sa diin si Sir Rioben Tampos ang una diri nga ginhimo sa pagsulod amo ang paglibot man sa lugar within the vicinity o kuna compound mismo sang Bacolod City Police Office. The same ang pagkalantaw man sa mga tao sa sagwa, ang social distancing plus ang holding area which is amo ang prioridad, Aksyon Art, no? And si Sir Rioben Tampos, Sir, live ka subong sa Aksyon Radio. Sir, nano ang bag-o nga pagsulundan nga sang LTO sa piyak sini nga after 14 days nga quarantine days period, sir? Good morning, Aksyon Alvin. Good morning man sa Aksyon Radio Bacolod. Subong first day namon, no, resumption of office after some 14 days namon home quarantine, as per instruction from the regional office, no, si Director Tabaldo nag-instruction strictly i-implement gid ang health protocol, no? Ang importante gid nga dapat hindi pasudlon, wala sang face mask, face shields, no, i-maintain ang social distancing. At dapat
i-maintain na namon ang amon nga mga footbath nga area kag ang wash area, no? Kay sa subong nag-increase naman ang COVID positive, no? Sa aton ding sa Bacolod, ginahugot na namon subong. Kag may mga proposal kami gani subong sa licensing section, no? Sa kay Ma'am Guara kahapon nag-discuss man kami diri sa amon mga measures to be implemented sa LTO Bacolod. Na kung pwede ang mga printing sang license card, kung pwede every Saturday na lang para ma-decongest namon ang mga aplikante dire from Monday to Friday. I-discuss po na ni Ma'am Guara siguro kay Director Tabaldo kung ma-approve kay ang concern namon diri subong ang volume sang tao magsulod diri sa area. Ang sa LTO Bacolod nga concern, no, kay naka-inspection man rin ang IETF, representative from IETF Bacolod, in-reduce namon ang capacity namon sa waiting area. Amo na nga gin focus sang as per guidance sang IETF nga i-focus na lang ang mga pulungkuan dito sa holding area. Dira sa may dalan, sigat sa dalan, kay mas maayo kuno kung hindi aircon ang area ang waiting area hindi air condition. Kay ang pag-spread ng virus kung air condition area mas madasig. So, anong matabo diri, sir? Sa holding area, may pila pa lamang katao ang pwede makapungko along this panungko under sa tubang sang kung sa sagwa mismo sang opisina. Sa holding area, ang amon seating capacity is 30. Then, ang amon waiting area diri sa sulod, from previously, nag-propose ko na nga 30 ang seating capacity with the social distancing. But as per advice from IETF Bacolod, nga imo na lang 10 clients ang makapungko diri sa waiting area sang LTO Bacolod. So, anong matabo diri, sir? Medyo magalawig, jutay ang oras ng paghulat nila? Kaysa subong, kay tungod sa pag-implement naman sa curfew, doging adjust naman yung ang curfew, basi ma-cut off kami earlier. No, then ang amon niya online appointment open gyapon no, sa mga kliyente bala nga at least dira na lang sila ma-contact, ma-text or ma-call sa LTO district office na ya kay lain ang amon number, no. Pwede sila gyapon communicate dira sa amon contact number. No, pero pag abot diri, sir, kay kagina ginhambalan nimo, ginmensionar nimo only for licensing renewal sa mga driver's license. How about sa diri sa apartment sang registration? Opisina? Oo. Sa registration? Sa registration. Sa amon din sa registration section, no, amon namin yung ginugot man namon ang amon nga pag-establish sa contact tracing para madali naton ma-trace. If ever man nga magtuhaw naman liwat ina nga mga concern, at least ma-identify dayon naton kag kung sino ang nakasalamuha nila within sa amon ang adlaw. Aksyon Alvin, pila lang kabilog ang ila sining i-accommodate everyday, umpisa subong nga adlaw, may target sila nga ti amo lang ginaanay, may limitation kita, hindi na kita ka cater sa iban, parang iban nga nagalinya sa gwa, hindi naman maghulat bla. Sir, may target kita number within the day kung pila lang ang pwede ma-accommodate, parang iban nga ara sa gwa, hindi naman mayawan wulan. Actually, ang sa amon, no, kung makiter namon ang within ara nga daan sa holding area namon, gina-priority gina namon. Okay. No? Kay ti maluoy man ta sa mga iban, layo pa na ginakatuan, nga ara na sila sa waiting area, no, kag mag-cut off kami. Gina-priority gina namon ang ara na within sa holding area namon, kag sa waiting area, ga-cut off na kami 2 o'clock, hindi na kami magpasulod. Kay ang within sa waiting area kag holding area nga nakasulod na within sa 2 o'clock namon nga cut off, then i-cater na siya namon hasta makumpleto ginila transaction sa hapon. Meaning the rest of it nga ara sa sagwa wala sa holding area, sorry na lang, buwas na lang sila. Yes sir. By appointment, how about? Ang by appointment, maka-direct sila, maka-rekta sila sa sulod, no.
but they have to pass sa amon nga quarantine, sa amon nga washing area kag sa footbath area. Bali sa amon da nga maagi sila gihapon sa holding area, pero diretso na sila sa sulod. Pero maagi sila gihapon sa amon da nga washing area. Antes pa nang magsulod, sir, may ara na sila, malista sila sa ngilasining nga pangalan, numbers, and at the same time, para sisket pa paano for pag contact tracing, mas mapos sila. Yes, sir. Ang kutob, maski naka-online appointment ka, then you have to follow sa amon nga procedure. No, mapilap sila gyapon sa amon nga contact tracing forms. Okay. So, aksyon na Sir ikaw? Yogan Tampos. Natandes, kamahilugan ka sa iya, sir. Hindi, ikaw nakapanghugas kapag sulod mo da? Yes, action art, no? Sunod kita sa proper protocol. Maagi kagi sa pinaka-main entrance and then may ara dayahan washing area. Okay. Sa sagwa pa lang action na art, lara naman maglawa sa naghapon ka na, masulod ka, may ara sa gihapon sang alcohol, no? Basic, kinanglanon, gina siya. Pero sa sagwa, pag lantaw mo to kay damo pa ang nagalinya, damo ang gusto pakig-transaction sa LTO? Yes, action na art, no? Actually, may ara na pila ka mga persona nagapila sa sagwa. Wala pa actually formally nakapungko ang tanan sa holding area kay bago lang nagbukas. So, ang holding area, mga pila ganik bilog to? Ang holding area, ang ara dira, may ara seating capacity nga 30. 30. O 30 seating capacity. Depende ina sa transaction area ni mo. Like, for example, renew ka mga lisensya sa licensing. Kag sa renewal naman sa registration malaction art. Pero ang pagkadto mo da, kinanglan by appointment. Nagka-set ka na ng appointment sa LTO. Yes, sir. Hindi pwede ang walk-in ka da, dason may sister ka, masulod ka lang dayon. Sir, by the way, isa na lang, sir. How about walk-in, sir? Pwede lang diri, sir. Ang sa walk-in, dapat maagig sila sa online appointment. Hindi kami mag-cater once hindi ka mag-agi. Unless maagi sila sa amon holding area, maulat sila kung makiter namon sila until 2 p.m. I see. So, busing na action art online appointment, no? Not unless kung ara ka na sa holding area, pwede ka manda, pero until 2 p.m. lang kita pagbaton. Sige. Action art, amo ng pinaka-latest salamat gid kay Sir Lioben Campos and storya kami kaginate, dagko na kuno to magigipantanom niya, no? After 14 days. Para kanaban bla mo. Nagtanong siya, hindi mo to within 14 days quarantine. Para hindi ma-boring, matanong lang ko. Nagtanong gid saya. Pati mo na. Ikaw gani nagtanong ka man pagpuli mo to. Oo, importante na yan, no? Especially mga utanon. Utanon. Nami na siya. Sige, so, padayunon mang pagpananom mo, Aksyon, Alvin, ha? Kay Marison niya, good morning da. Good morning. Ang importante nga ang pagpananom mo, hindi mo lang pag-ilakip ang lakarlutab lang akwan, nga patdan mo. Oo. Na, kay hindi kita luyag siya nga bisan din lang itanong mo, kay basi mamuhi, wala kag maiyawan kita kakwan. Pagaling. No? Pagaling. Magpagaling. Sa ulihi. O, sige. Rekta diri sa opisina sa Land Transportation Office with Aksyon Nani Kirao, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Buyong manis Aksyon Alvin, may mga sugpon pa sa iyong mga pananom. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Now, sa tanan nga mga kliyente nga luyag magproseso sa LTO, mas labing maayo maghimo kamo o kung nag-apply kamo da o kung gusto niyo makig-transaksyon online application. So, kinaglan online ka manay kay kung hindi dira ka mo sa holding area, hulaton nyo ang hapon mga 2 p.m. kung bala makater pa kamo. Tikanugon sa tiyempo nyo nga magala kamo linya nga hindi malang kamo dira maakomodar. So, kung hindi ka mo kay balo sa online application, pangita ka mo sa mga eksperto sa computer nga makabulig sa inyo da, na? Kabalo ko da mo sang may mga edad-edad na nga hindi ba nakaintindi no, sa sining mga panibag-o karon nga sistema kapin pagid kon computer. Ha? Ti amo ng advance ng technology.
Kita mo, mag-meeting subong way na face-to-face, mag-sesyon subong way na face-to-face ang mga elected officials ta, diba? Mag-press conference subong virtual na, inang sa computer na lang, di makita mo na yasang unang tiempo, Aksyon Elri sa pelikula lang sang kwanbla, sa pelikula lang, no? James Bond, amo mo lang na makita sing unang mga pelikula, ti subong ara na, mga online subong, tamo online education, subong ginasuggest man, galing kinangliga doon, di kasaho, kay ang DepEd ya do, gusto nila, iya may uniforme, pag estudyante, sa balay mga klase, ay sigurado mga klase, naman nga buot ang imo, nga amo na yaman. Aksyon Hotline. Ma-online sila klase, sa primero ito ginpropose pa, nga ang kabataan nga nag-online, ma-uniforme. Ay ginatagan, niya pa yung ginikanan sang nalaban. No, di kakita siya na malagani kayo, why ito ginsigi? Aksyon Hotline. Why gina problema kay ti bag-o initanan? Nga sistema ginapatuman, pero tapat, antes ka magbuhi sa masugilan nun, kag mga proposal nyo, isip-isip man pag may time, nang why ka malagadugang burden, sa mga ginikanan, amo na rin ginawas ang ginikanan, pamakal gadget, luwas siya sang may mga kulukwarta, diri mo lang ma-prove, ngang edukasyon sa Pilipinas, hindi pribilehiyo, hindi gali diretso, okay? Mambal kasi nga education is a right of every Filipino students or every Filipino youth. Amo na kung tani, kinabatarong tani ni, kag iya tani diretso sang kabataan, nga maka-eskwela kagatagan sang libreng edukasyon. Iya kung tani na kwan sang gobyerno, responsibilidad, nga hatagan ang kabataan sang libreng edukasyon. Pero hindi na mahimo, kag subong nakita ta, ngang edukasyon sa Pilipinas, hindi na kay diretso sang kabataan, kundi nangin pribilehiyo sa mga makasarang. Aksyon Hotline. Ako mamamodular kaaksunan, tagaan mo to sang pila ka pages ang kabataan kada week ko. Ang bata may eskwela, ang lain ko ang ginikanan, waay man kay eskwela sang una. Tipag abot sa mga modular ni nga mga ginpadala karon sa kabataan, ano nila na? Sino matudlo sa ila tuman? Si tatay kag si nanay, nga kunon, may lang kun may mga nakaintindi man. Aksyon Hotline. Kung wala, ate, husto lang drawingan sa kabataan sa balayin lang itong mga modular na ginpadala. Nga mga papili, so kung mga ginpadala ni isang mga teachers man, nga subong aring paginlain, sila piyagagalasto no kay kulang man ang pundos ng gobyerno. Pagbalik tabla karon, istoryanta ang pagbukas ng klase. Aksyon Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo.
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo.
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon
Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Ophelia Galiro RC kag Gerson Lapinig Hunyo. Gamonitor sila karon nga aga. Action Hotline. Araman si Puloy Lahay-Lahay, si Inday Pulay, nga anak niya, si Mark, Inday Maricel Marande, kag, of course, si Toto Wilfredo Monies. Mapertiya. Thank you, gina. Action Hotline. Araman dira si Mrs. ang nagaman sa ilaho. Good morning sa inyo. May lang nga pagmonitor sa kay Mary Grace Eugenio Fermin. Morning dira sa inyo. Action Hotline. Paring basti rin may nga gadra kag Ophelia Galiro Arcia. Okay, nalawag na nato niya. Iban karon na lang dugay-dugay palihog ang mga ginpadala ninyo nga mga mensahe kay paring Chupoy Magbano sa Macau, China. Good morning, man. Action Hotline. Kag Maninoy Henry Boy Gregas, Maninay Alma and the Kids. Good morning dira sa Gilungan, Kawayan. Action Hotline. Alas 8:53 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Damo mga reaksyon diri parte sa gin-tweet palayag ni DFA Secretary Locsin, no, ti taga diri Bacolod noon man tani mo galing kay daw iban wala daw nagalain ang gapraning na ng tao subong ginawat na nakiksplikar sa tao na ng mga health protocol nga sundon ang maginahimo nga mga ginapagwa sang gobyerno no nga pag-implementar sa mga health protocol ginatinguan ta nga masunod sang tao gina-eksplikar buligan ta. Action Hotline. So may mga amo pa niyang mga palayag no mga national officials na do kasi kwawi gid ya. Action Hotline. Ay, ambot na lang. Nonoy Bikers morning. Now, sa iluan ko lang in a short while, kay i-check ko ba karon damo ding nagapangayo bulig ko. Gusto nila klarohon kay ang ambal sang iban diri nga mga ara subong sa sa facility quarantine nga madasig man lang ang releasing o kon ang pag-process
sang result no sa mga RT-PCR test nga ginadala sa molecular biology molecular laboratory. Pero tuod ni nga dra kuno sa City Health nagaka-delay. Aksyon Hotline. Ano man, City Health, tuod ni nga daw dra kuno sa inyong problema. I-check na lang karon sa IATF kag mismo sa DOH. Aksyon Hotline. Nga do damon balaan subong ang mga nagapa kuha sa RT-PCR test. Nagareklamo nga siling lado ka-delay na ginya, sir. Katrasado na ginya sang pagpagwasang resulta. Nga daw kadasing malangan nagdamo na sang biological laboratory di sa aton sa Bacolod. Dito pa nagatrasadong pagpagwa. Sa mga result. Aksyon Hotline. Ano man ginakontrol ang ginamat-amat lang ni pagwa. Hindi ko mabalaan galing mo i-check na across sa DOH. Anong process ni? After nga magwa sa biological laboratory, ang result, ano man, automatic ginapadala ini online dito sa DOH or ginahatag sa City Health and then ang City Health na mo ma-provide sa information sa DOH. Hindi ko mabalaan kung anong pasunod. Sina i-check na karon kay para at least mahibaluan ta. Kay damo aming gambal singla, sir, hindi na nawag na kami kay Dr. Julius Drilo. Nangambal Dr. Julius Drilo, nagpagwa naman to mga result. Ara kuno sa City Health na, tingaway gapo now, na-publish, nanunig, ginamat-amat, ginahungod ini. Aksyon Hotline. Ara Secretary Duque, gagawa sa TV. Daw kahipo siya, pro, no? Party sa PhilHealth. Dok, ano masay mo naman? Daway na tayo gasapak, kaya kung party corruption nga isyo, Aksyon Hotline. Bro, kano orita, good morning man. Now, diri kita na DepEd. Now, kay unahon ko si Councilor Novero kung available na siya. Na-set ko na siya aksyonan. Kay kundi 24 na nimo ang umpisa sang tuyo nga patuman sang klase diri sa aton sa bilog nga pungsod Pilipinas. As a matter of fact, ang tanan nga maginikanan do na kondisyon naman No damo ang gusto nga ipaiway lamang ang umpisa sang klase. Manugon kanugon man kita sang kada tuig ang bata mo ti ga pensar ka ini nga tuig mag grade mas higher na ang grado nga eskwelahan niya, no? And ti do okay man na, no? May mga program nga ginahimo ang taga DepEd, especially disenyo kung paano ini nga mapadayon. May mga lugar sa itong ginambal, pwede ka face-to-face, kapin pagid sa mga bukid, ginawa mo niya cases sang COVID. Aksyon Hotline. Dati ay na nga mga possibility, depende sa DepEd yapon, ang paghimo sang evaluation. Aksyon Hotline. Namuno nagligad man sang taga DepEd mismo, nga mga teachers, mga teachers, nga problema nila sa modular balani, nga pagpatigayon sang klase, kundi ma-provide sang mga tulunan nga i-print out para sa kabataan ang mga estudyante, kag ini nga sahi sa mga print out, may support sang DepEd, pero do hindi gid makupapan tanan. Ang mga maestra mo ning kapanibog, subong, in fact, may mga classmates kita, nga subong maestra, nga nagapangayo ganing bulig sa akon, no? Naga-personal sila nga nagasuliset sang kinanglanon nila. Aksyon Hotline. Grabe, no? Ti mga teachers, ni mayo kunway man ni sa mga estudyante nga pa-eskwela, tinugang ni nga palasanon sa ila, at least, sa tuyo nga ma-provide ang kinanglanon, kumo nga gusto gina sa DepEd nga dayon nun ang klase. Now, may mga meeting the last time nga ginpatigayon ang DepEd diri sa Bacolod upod sa ang DepEd sa nasyonal kag pila pa ka matag-as nga opisyales sang Department of Education upod na diri ang mga local officials naman. I-check tabi ngano ang latest nga mga naga-istoryahan kay aton diri gusto taman ng edukasyon to hindi ba na madilatar, no? Galing tibangod sining sitwasyon sa nagapadayon ng problema sa COVID, di man tad pwede nga irisgotan ni sila. Although sa Russia, siling ni Aksyon may na-develop na itong bulong
Pero ang World Health Organization, i-review pa nila kuno. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Rinicito Novero. Councilor, may ngaga. Salamat gid. Sir, daw nag-fade out ang imong signal. Subong bisar. Kailan ko? Ara na. Loud and clear na. Sige, may Sir, aga. salamat gid sa time. No? The last time or the last day, do may meeting kamo. Upod iya sa mataas nga pamunuan sa Department of Education, and you were given chance to join them sa sining virtual meeting. Tell us, ano mga updates to, Councilor? Yeah, actually, kahapon to natabo, hindi lang to DepEd, kundi DPM. Kag bilog nga itong diring region, kag ang mga ibang national officials ang DILG, DepEd, DPM. Upod kay Mayor, of course. Okay. Hello, Councilor, sorry sir, nag-fade out. Subong bisar? Mana nga magwa ko, dali ng gate. Sige. Atagan ta rin jutangit time si Councilor. Okay na sir. Yes sir. Okay. So kahapon, nag-meeting kami upod sa kay Secretary Wendell. Dason, yes ang DepEd, yes ang DBM, yes ang DILG. We took up sa many things, no? Ang take up naman to issue regarding sang paggamit sang local school fund. Ang special education fund sa local school board na gina-appropriate, no? So again, klaro lang to nga ini local ini nga pundo. Kag ini national nga pundo. Although may guidelines na atag ang itong DBM kag ang DILG by way of a joint circular, pero ang basic planning and consideration diri sa lokal na tagaan lang kami jud padayon nga reminder dapat tamdo naton ang kinahanglanon sang lokal nga jurisdiction sa aton edukasyon. Okay. Na dapat gastuhan sa atong local school board from the special education fund. And we took up also including the ECOLA sa teachers sa 2017 to bilangan nahahang. Okay. Again, raise namon to by way of appeal kag make sure that si Mayor King sa DBM, sa DepEd. And somehow though, maybe kung may nagpalamati nga mga manunod, they might be happy nga ang amon niya pagbaton kahapon sang ilang mga panghambal do positibo. Although wala ko naghambal gid na sure ha. Okay. I'm not preempting the decision, but ang tenor sang sugilanon kahapon daw positibo. Okay. So amo na siya. Now, ini naman niya ang problema na langod sa aton diri nga mga supplies. Bangod sa pag-insister sa Department of Education na mag-abierto gid ang klase by August 24. That certainly is a problem. Problema naton sa mga papel. For example, may pundo na tana mandira kagalastuhon para sa aton mga papeles, sa aton mga gadgets, including bond paper, ink, risograph, laptops, radio, tablets. Ini tanan-tanan na punduhan na sang local school board. And on process na ang ilatanan mga procurement. Okay. But I was informed na may in addition to that, may mga finances man na nga maabot halin sa national na opisina sang DepEd. Kaling daw wala paguro kaabot do kagahapon namon nga in sugilanunan, do gin download pa to nila adin sa national. So meaning to say, I am not sure kung encashable na dayon nila subong or this week. But meaning to say, kung may ginapaabot pa, wala pa nagabot. Kung wala pa nagabot, hindi pa na magasto. Hindi pa pamakalan dapat pamaklon. On the other hand, ang mga pundo, yung agin, ama na natin diri sa local school board, headed by the mayor and by our school superintendent, Ma'am Sales, si Mayor Bing Abi.
Ang maagi na sana sa under Republic Act 9184 sa atong procurement law. Hindi na sa gihapon na shortcut even if we are under COVID-19 emergency status. So, it will take some time because of the procedure laid down by law. Hindi na ito na shortcut. Otherwise, ma-ombudsman man ng mga opisyalis na involved. Okay. Kung hindi nila pagsundo ng atong procurement law. Yes. Pero aside sa sining mga papeles, yes, sir. Mga papeles ang ginahambal mo kay ina, pati ko na in fact may nagpa-approach man sa akon. Initiative sa aton mga manunodlo, and I would like to say my appreciation sa aton mga teachers na may mga initiative, mga resourceful, no? Ang mga manunodlo, bahin nila sa ila brigada eskwela na nag-involve sa mga people at stake sa edukasyon sa ating mga kabataan sa ila komunidad. In every school, may ara nga circle of community of friends na they are considered to be at stake man sila sa edukasyon sa mga kabataan sa mga lugar. Okay. And therefore, bahin nila pirmi sang brigada eskwela nga aktibidad sa aton mga bulutuhan. So everybody is encouraged to contribute anything na pwede makabulig sa edukasyon sa atong kabataan. Yes. Pero diri sa Bacolod, sir, may budget man gid, no, ang local school board para gamiton ni sa mga pag-print out, especially sa gamiton nga mga modular nga i-provide abi sa mga students? Yes, we have provided millions of pesos for that. Laptops, risograph, tablets, radio nga may FM radio, AM radio, mga bond paper, inks, provided po na tanan-tanan. Yes. So, can we consider, o kung mapwede na tumambal, that Bacolod City DepEd and Bacolod City as a whole, really nakitayat for the kick-off or for the start sang klase gid on August 24? Well, I hope magsiling kitang ready ng ambot kung ano ang ginatumod mo, action art. So sa ako niya nga pagtanaw, kung magsiling kita tani nga ready, ara na tanan. Yes. Pero ara na tanan ang atong galastuhon, wala pa ang atong galastuhan. Grabe, no? Walang punto ko. Kaya di maagi po sa procurement mo. So may galastuhon kita, may nagpamakal, wala pa na pamakal. So wala pa na plaster. So I don't know if we can consider that as ready or what. But maybe we can say we are readying already for that. So anyway, ma-update lang kami siguro, Councilor, in some other time, upod man sa taga-DepEd, so that nga, ang public kabalukong kinanglanon man sang imo committee, kag kinanglanon man diri sang DepEd. In fact, ang Aksyon Radio, isa sa mga nagabulig sa DepEd sa sining campaign mo to inform the parents, the students. Kag ting DepEd, gani mo nag-request man through NTC, nga may program sila sa radio nga mabatian man dira ang discussion sang klase in the coming days. That's right. So amo lang amo na impart man sa imo committee. Sir, manawag kami sa imo po sa mag-update ko na nugin man para at least ma-inform ta makulod noon mag-parents kang mga kabataan. Salamat gid, Councilor. Before we close, Action Art, let me inform nga kahapon, we introduced that to the DepEd National. Nga siling ko kamo na lang tani ang initiate na makuha sa permit from NTC or even congressional franchise for radio program. Kaya siguro kung kamo ang mag-initiate from the national level, mas magasig. And they committed to do that. Yes, sir. Sir, salamat, Kid. Good morning. Thank you. Aksyon Hotline. Councilor Rini Sito Novero, ang pinaka-update karon ni Balonta. Damo gid nagkaladakpan gyapon, no? Sa curfew. Social distancing kapon, damo man nagkaladakpan. I-update na lang kay Mr. Wilfredo Taba Julinggo. Aksyon Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio.
madamo sa nagpalaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na
mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pamatian namon ginasandigan,
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita Radio Philippine Standard Time, alas 9:22. This time. Pure mangosteen capsule. Nga pure gid nga gina-emphasize ko gid nga pure and organic ini. Kabalo ka, ang sandtone may effect na sa iya molecular structure, may antagonistic effect kung in kaso simbugan mo sang anuman nga herba kag iban pagid nga chemicals ang sandtone kay ara ang natural healing properties. Amo nang ginahimo iya sang tagdumalahan sang Dr. Alfreds kung nga may pagtuon dito sa Amerika nga kung simbugan mo sa iya sang iba ng chemicals dira kag herba gakadula ang iya natural healing properties. That is why nga pure and organic ini siya. Kag may kaugalingon nga plantasyon ang Dr. Alfreds iya damo phytochemicals gani unay agid nga gina-address ginapabakod ang immune system kag resistensya sa lawas ta. Why kagid sa problemahon? Ako mismo believe you me because kita ang nagauna gid tumar sini. Amo na gina-recommend ko gid sa inyo. Nami pagid parisan nyo sang tea. Agod nga complete combination para sa aton ikayang lawas. Ipasiguro gid bangod nagapati. Ang Dr. Alfred sang inyo ikayang lawas labi pa sa pinakamalahalon nga perlas. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon